This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginkilala bilang Grand Champion sa Best Tourism Festival sa Pungsod ang Dinagyang Festival sa ginpatigan nga Pearl Awards 2022 awarding ceremony sang Association of Tourism Officers of the Philippines Incorporated. Ini ang ginpatigan sa Tagaytay City, Cavite, kasunod sang ATOP 23rd National Convention. Ang nasambit nga award ang ginbaton ni Iloilo City Tourism Officer Janelle de Venegracia, Miss Joyce Clavicillas kag Attorney Jobert Peña Florida gikan sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Malipayo naman si Iloilo City Mayor Jerry Treñas matapos nga nakuha sang syudad ang nasambit nga pagkilala. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera